Pulis nga assigned sadto sa San Miguel Municipal Police Station kag nagpanago sa masobra pulo ka tuig bangod sa kaso nga rape. Nadakpan sang kapulisan sa Pampanga. Si John Sala nakatutok. Tigayon yung nadakpan sang PNP anti-kidnapping group sa isa ka balay sa San Fernando City sa Pampangang Anay Pulis nga si Leolando Soberano, 58 anyos kag na-assign sadto sa San Miguel Iloilo Police Station. Ginkasuhan sang rape si Soberano kag masobra isa ka dekada na nga nagpanago. Accordingly, he raped an 18-year-old nga upod niya man sa sulod sang balay nila or timbang niya, no? Sino kay malong November 1990 sang nagsulod sa serbisyo si Soberano. 2010 sa nag-abol ini sa serbisyo matapos ginserbihan sang warrant of arrest ang korte. Antes pa man Kaso, makapila ka beses na nga nasuspend ini sa serbisyo bangod sa mga bayulasyon niya ginubra. Na-recover sa iya posisyon ang isa ka kalibre 45 nga pistol kag isa ka airsoft electric gun. Ato bangon niya ng iyang case, no? So he will be turned over sa aton diri nga jail man diri sa aton sa Iloilo, and the case will be heard na by the court, no? At least nadakpan naman na siya and he could answer kung ano man ang mga allegations against sa iya. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.